nag-plead nga not guilty ang detained contractor nga si Sara Diskaya kag 8 ka iban pa nga mga kaupod nga akusado sa kaso nga graft kag malversation sa ginpadikayon nga arraignment sa Regional Trial Court Branch 27 sang Lapu-Lapu City sa Cebu. Tanan nga akusado ang nag-plead nga not guilty sa atubang ni presiding judge sa Nelson Leyco. Antes ang proceedings, ginhingyo pa sang legal team sa mga akusado nga ipaiway ang arraignment kag ginsiling nga bago lang nila nabato ng court resolution nga nagabasura sang ilang motion to quash. Suno kay Attorney Paul Sato, counsel sang 8 ka mga co-accused, nagpangabay sila sang mas malawig nga tion para tun-an ang iban pa nga mga posibleng nga opsyon. Apang ginsiling sang korte nga mahimo gyapon mag-avail ang kampo sang depensa sang legal nga mga remedyo sa pihak sang arraignment. Ginatun-an sang defense teams ang pag-file sang petition for certiorari kag motion for reconsideration. Ilabi na sa ila challenge batok sa jurisdiction sang korte sa kaso. Samtang ginpaidalo naman ni presiding judge Leyco ang mga akusado nga DPWH officials sa 90-day suspension. Magluwa sa isa nga ginapahayag retirado na. Gintala na ang korte o kung gintala na sang korte ang pre-trial hearing sa Pebrero 3 last saga. Ang mga kaso nga ginpasaka bato kay Diskaya kag iban pa ang may kantanan sa 96.5 million pesos nga ghost flood control project sa Davao Occidental. Si Diskaya ang tag-iya sang St. Timothy Construction nga ang kontraktor sa proyekto. Sang December 2025, ginpasaka sang Office of the Ombudsman ang kaso bato kay Diskaya sa Digos Regional Trial Court. Ang kaso ginsaylo sa Lapu-Lapu Regional Trial Court. Gani ginsaylo man si Diskaya sa Lapu-Lapu City Jail halin sa National Bureau of Investigation Detention Facility sa Muntinlupa City sang Disyembre 19.